Pilipinas masami ginalinog tungod na hamtang ini sa Pacific Ring of Fire. Ukon ang lugar sa Pacific Ocean nga napalibutan sa madamo nga mga aktibo nga bulkan. Amo na gani nga mas maayo ang hibaluon ta kung ano ang dapat pagkahimuon hinali maglinog. Tandaan gidang duck, cover, and hold. Kung gatay og pagani ang palibot, mangita gisang makaprotekta sa aton ulo. Mas maayo kung ikaw magpanago sa idalim sa mga lamisa o kung pulungkuan nga pag-on. Hindi gid maghalin sa ginapanaguan tubtob wala maguntat ang paglinog. Kung makabatsyag na sang pag-untat, magdali-dali igwa sa gusali kang magkadto sa safe area. Inigalit si Rachel, tandaan ta perme, mas maayo ang preparado.